Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Magasunod sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Kagkaroon, yari ang balita, banat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat,
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, Disyembre 5, tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan mga Disyembre, January gali na, naman nga daw patrason ko pa do, hindi ka pa magsugot sang Disyembre yaw. Do Disyembre naman, Enero 5, no? Tuig 2021. daw matras pa sa Disyembre, do hindi pa siya gusto ya magali ng Disyembre. Okay. Sige, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Martes? Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining udto sa pagpangalagad sang aksyon balita banat bulig. Magainop na na kita, tubdob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balitaan nasyonal gikan sa News Center sa aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang mga local kag national issues pagadalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon? Sige-sige lang ha. Dapat ilahon tagid ni ka adlaw makuha tagid ni basta 0 lang 0 ang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Sa probinsya sang Negros Occidental daw anom blato kahapon mo hindi gid man masyado kataas na. Mayugid at least nagnubo kag sige-sige lang kuntani nga mangin 0 ang tatak sang syudad sang Bacolod. Hindi magpasaway ha. Kung nakagwa kita dapat may face mask, face shield kag social distancing lamang ang himuon ta para siguro likaw sa anuman nga virus. Kung si Presidente Duterte Veros. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod? Nakatsibog na sang palanyagahon kung wala pa pagamat-amat na, no? Kay manyaga na kita dugay-dugay. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon liwat kita nga magainop dalay diri sa inyo sining palatuntunan. Ang Negros Occidental ambot sa no patagakita 0 nga tatak niya. Kabayon ta sa masunod nga mga inadlaw. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, sa mga banwa kag syudad Mandra sa Oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Ang mga borders ta daw wala pagid sang chance. Do pila to ang na-record subong aga sa sining adlaw sa area sang Oriental side. Do dako-dako ang COVID-19 cases nila mga kaaksyon, no? Hindi ko magsalad daw 40 plus balayad to mo. Pero pagkaroon talang na blagay pangitaon tadi anay nga ton sining file, no? Edo dako-dako gawa to ang kaso sang COVID-19, no? Sige, basta importante lang taga-Oriental side ra naka-social distancing lang face mask kag face shield man ang aton sining himuon, no? Para siguro nga hindi kita malatnan sa nganuman sining
virus, mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6, nga tutok na diri sa aton sining balitaan, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Talisay kag Victorias magadeklarar sang state of calamity bangod sa baha, dredging sa mga kasubaan pati gayunon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Siyudad sa Bacolod nagumpisa na sa data gathering sa mga taong tagan prioridad nga mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Pagbakuna, mangin voluntaryo suno kay Vice Mayor Elcide Familiaran. Samtang sa BCPO naman gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa kapulisan sa Police Station 3. Padayon nga ginaimbestigahan kag ginahibalo ang motibo sa isang isa ka persona nga nagsulod sa isa ka pulian sa barangay Mandalagan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Senior citizens ginpatay sa syudad na Sangkadis, mga sospek o podman sa ilimnan sini. Samtang sa patrol naman gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Transport sector ginakwasyon ang proseso sang LTFRB sa pagpanghatag sang ayuda sa mga drivers. Samtang sa ato naman nagapanguna man nga mga balita out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gutib sa syudad sang Cadiz, Sulubutong. Sa syudad sang Sagay, kasong rape with homicide na talana nga igapasa ka batok sa stepfather nga naghimulos ka nagpatay sa iya 14 anyos nga stepdaughter o kon manak. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, COVID-19 test sa Laway, 99.9% ang accuracy. Kag 110,000 or 100,000 Chinese nga yari sa Pilipinas, sinmil ni ka mga Chinese nga yari sa pungsod Pilipinas na bakunahan na sang COVID-19 mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Region 6 kag bugos nga Pilipinas, kalakip man sa bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:26 ang aton oras, 11:26 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tang nagpamati na sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB sa aton sining Facebook Live. Tutok na mga kaaksyon kaya tagan taig talupangod sa dili lamang madugay ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers by Aksyon Radio Bacolod,
Ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? Mahinang kalaban. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Kay yari ng resultaho sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Martes, January 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 34 kag 14, liwat 34 and 14. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang ha sa mga kaaksyon ta kay pangbasahon taning mga ginpadala ninyo nga mga mensahe diri sa aton sining nga pagpalagad kay sa talunan. May lang nga pagpamati kag sa anak niya nga si Baby Alunan kag sa apo iya nga si Sat, no, sa Talisay. Thank you so much, Sir Rex. Hulat sa imo news diri permi sa Hong Kong. Ay, pwerte. Sige, salamat Gidset ha. Thank you Gidset, no? And sa kay Figueroa Saho As. Good morning. Good morning. Good morning. Ang nabutang mo aman morning be. Good morning. Kagahod mana sang music mo man. Ang din nga music, madam. Kay Figueroa Saho As. Ano nga music bot mo sing ganon? Way man ko di music di. Ano nga music ang bot mo sing ganon? Base arada sa imo. Liog tada check anay. Sa bulsa mo lang tawa. Liberty Binitin Ubaldo. May lang nga pagpamati. Liberty Binitin Ubaldo. No? Dira sa East Home 4. May lang nga pagpamati. Kay 251. May lang nga pagpamati. Paligutam yaw sa akon nga asawa na si Cresna Sanchez. No? Cresna Sanchez. Kag sa akon anak nga si Hiram. Kag sa akon nga uga nga ni sir, dira sa La Granja, La Carlota, kag sa akon ginikanan sa San Enrique. Halin sa Cebu ang pagpanamyaw. Halin sa kay 251. Ay, pwerte 251 ah. Do target ba? May lang nga pagpamati kay Bia Jonathan ah. Greet siya lang si Francis Gapamati diri sa Hilado Street. Salamat kid Sir Bia Jonathan. Kay Regent Tan Villalon dira ka sa Victoria Subong Toy. May lang nga pagpamati kay Regent Tan Villalon, no? And sa kay Michael John P. Season, may lang nga pagpamati Michael John P. Season dira sa Chato Ilisi Paranaque. Tamyaw ko lang da happy birthday sa akon nga pinalangga nga waswit. Ba waswit? Sa iya nga wife kay Sharon Season. No? Salamat and God bless. Maayo lang nga pagtimo sa tanan nga Energy Fans Club. Ayos. And Almera Lima Lasarte, ginakamusta. Good afternoon, Action Rex. Sa Rex pagkamustatani kon ano na ayuda sa mga granular lockdown 2021. Dawala gid gyapon, dawala gid siguro ni Almera Lima Lasarte, dawala gid diha. Ambot ko na nung madangatan sini. Kagawa din Bongjo Campo sa Barangay Maaw, may lang nga pagpamati Kay Atiya Kim Eriman, present na siya from Morsha. Salamat gid Atiya Kim Eriman, no? And GR Mainit Trihon, may lang nga pag-monitor kay Amy Esmeralda Dolido from Hong Kong. Salamat gid Amy. And kay Ma'am Vanessa M. Mayo, no? May lang nga pagpamati. Happy evening dira sa inyo. Ga-monitor sila sa balita, update sa Bacolod kag Negros nga mga balita. Salamat gid Ma'am Vanessa Mayo. Kay Mary Jane Saludares, may lang nga pag-monitor Mary Jane. And sa kay Junjun Esteves, may lang nga pagpamati dira sa Binondo, Manila. On duty pa kami. Subong gay-gay lang kami manyaga. Ano sang gay-gay man? Tamyaw lang Esteves family dira sa Barangay Mansablay, Isabela, Negros Occidental. Sa kay Junjun Esteves
ang pagpanamyaw. Lin sa kay Arnel po Disamparado dala sa Mansilingan, may lang nga pagpamati Arnel. Kay Nonoy Elmer, may lang nga pagpamati. Salamat gid. Nonoy Elmer, RH46 ha. Salamat gid Sir Nonoy Elmer. Manjo Arniho, good morning lang, no? Mary Herman, may lang nga pagpamati. Maintain to be number one radio stations in Bacolod. Salamat gid Mary Herman. And Susan Pariliano, may lang nga pag-monitor sa Matugnaw, Mabini, Valladolid. And kay Gian Resisio, may lang nga pagpamati, present siya from Singapore. Thank you so much Gian Resisio. Sa Dalom naman kay sa kay Sugar Spices Alba Honeybee sa Quadrips da mayo lang nga pagpanyaga. Taga Quadrips personnel. Halin sa kay Sugar Spices Alba Honeybee. Alex Montesa may lang nga pagpamati sir. Kay Keith Robert Hilzinger, no? May lang nga pagpamati Keith Robert Hilzinger kag kay Sir Alex Montesa, Sir Rex na Beria ang timo ko. Palihog na lang ko tamyaw sa abyan ko nga. Grabe man mga text mo nga. Ayo, sa iya nga abyan ko nga bongs nga gapamati permisay mo programa si Guillermo Gimo Clarito. Ayos, dagang salamat gid Sir Alex Montesa. Damo gid ya. Tupad balay mo na guro nga music gahod sa waya gani ma'am ha. Siling ni Bia Jonathan. Merlido Lido Magallanes. May lang nga pagpamati sa Victoria City Hall si Regent Tan Villalon. Thank you so much to Ayos. And Manjorni ho, may lang nga pagpamati kay Sally sa apartment dira sa Jesus Heights ga monitor gid morning to evening. Salamat gid sino ni nga nang Sally na no apelyido ya Manjo dira sa Jesus Heights, no? Salamat gid. Okay. Martin Aliling, may lang nga pagpamati. Arlene Seahert, may lang nga pag-monitor. And Boyet Gans, dira sa taga Silver Finance. Gapamati sila tanan. Boyet Gans, no? Ayos. Karon naman ang iban. Dali gid lang, Dali gid lang standby, mga ka-aksyon. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:37 na ang atong oras, 11:37 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta dira o galion tang pagtumar sang DTX
Kadtuantang balita ni Akson na Dorel Cabato gikan sa News Center sang Akson na Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa COVID-19 test sa Laway, no? Laway, no? Mapadiwal ta ni Guro ay, no? Pero 99.9% ang accuracy kung laway i-test sa COVID-19. Mabalaan dayon mo kung may COVID ka o kung wala, padiwal bidors. Nga ginasulsog para tiya sa sulod kung sa laway man lang niya mabalaan mo ni man. Kag 100,000 Chinese, mga 100,000 nga mga Chinese nga yari sa Pilipinas nabakunahan na sang COVID-19 mga kakson. Ha? Kag maki-update sa COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga riyon size, kalakip man ang bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Akson na Dorel Cabato. Akson Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginaduso ni Senator Richard Gordon ang gilayon nga paggamit sang laway o kon saliva para makita kung may COVID-19 ng isa ka tawo nga sunod sa iya mas barato kag mas madasig kag 99.9% gidya nga masaligan. Nagalaom si Gordon, ang chairman kag CEO sang Philippine Red Cross, nga gilayon nga rekomendar sang Health Technology Assessment Council o kon HTAC sa Department of Health ang aplikasyon sang PRC angot sa paggamit sang saliva test. Ginpahayag ni Gordon nga sadto pang Oktubre 17 ginsumiter sini ang aplikasyon apang nadugayan lamang kag tubtom subong pending ini sa gihapon. Ang HTAC ang isa ini ka independent advisory body nga gintukod agud maghatag sang guidance sa DOH kag PhilHealth agot sa health interventions kag technologies nga pagapondohan naman sang gobyerno nasyonal. Ginpatahag ni Gordon nga pagagamiton man ang RT-PCR testing pero hindi na kinahanglan ang nasal kag pharyngeal swab nga ginagamitan sang test kits. Wala man sa nga machines nga baklon kag dulaon man ang test kits amo nga mabuhinan ang presyo sa nga testing. Kag sa iban pagid nga balita national. Lain man to yung primero, ano to ganito ginasulsog ito sa may ilong to yan. Subong ya, pwede lang laway kung maaprobahan. Oo, Action Rex. Kag, grabe no? Tigi ba si masalan, aswang? Kala. Joke lang na. Why na aswang subong ya kay tigalaway ko nung aswang. Ay, galaway gali aswang. Oo Ako na pala kung malawayan nga kung matupasan mo talunggan, ka man aswang. Ay, delikado na. Gani. Ayo, ti promayo gid man na. Kay ti kon sa ilong to do sakit-sakit gawa to do kanamo sang naga-ignot daw naksundors mo. Kung sa ilong Pero lang dapat magmusuntok laway lang kon. gini ha. Kaya basi bala may lakot ang iban blayaw. Gani man. Pwede Action Rex. Hindi na pwede, no? Basta purely laway lang Oo, ano mo na siya. So, kabay pa nga ma-approve ni, kaya do kasakit. Mas sinang Oo, ginapulikot, gani ang imo man. yung ilong, kag imo nga, Kag dasig guro Alikag kung gaga. laway guro lang mo. Dasig lang na guro yan. Tanga ka. Tadayon. Amo na ang lakad Lago ay kalaway bla. Oo, ay na, sinutaw laway. Sa bagay, ti-itip ka na yan kung kagalaway mo. Oo, itip ka na Action Rex. Patel. So, Ayos. wala. Ini kung Mayo, man ang Action Rex, ti pabor ko Gani niya sa man. laway niya. Oo, Ay, kag dasigay pa na. niya. Dasigay. Teka, medyo manubo niya ako ng presyo Action Rex. Kay less ang kinahanglanon man. Sino nag-recommend na? Si Senator Richard Gordon. Ati, sigurado man sa Red chairman Cross. Sang, chairman sa nga PRC, Philippine Red Cross. Kag sa iban pagid nga balita National Action Rex, naglabot na sa 100,000 ka mga Chinese nga yari diri sa pungsod Pilipinas ang nga kalabanan mga POGO workers ang nabakunahan na sa COVID-19 vaccine.
Ini ang ginbolgar mismo ni Teresita Ang Si, ang presidente sang Philippine Association of Chinese Studies. Naibaloan nga sa tong Nobyembre pa nag-umpisa ang pagbakuna sa mga POGO workers nga yara diri sa Pilipinas sa diin 200 milya ka mga doses ang nag-abot sa pungsod. Ginatagan man sang pagklaro ni Ang Si nga lehitimo o kon sa official channels naghalin ang bakuna kontra COVID-19 nga ginbakuna sa mga Chinese POGO workers amuman ang sa mga miyembro sang presidential security group. Samtang naging positibo naman ang pagkabig sang Malacañang sa amuya nga impormasyon nga ilan nabaton. Apisar nga wala pa sang minabaton nga report anggot gidre, ginpahayag ni presidential spokesperson Harry Roque nga nagakahulugan ini nga nabuhinan na sang 100,000 o 100,000 ka mga posible carriers sini nga virus sa pungsod. Apang ginpahayag ni Roque nga hindi niya masabat kung paano nakasulod sa pungsod ang bakuna kag kun sino ang nagtugot nga magpasulod sini. Samtang update naman sa world records ng COVID-19 sa karon ang cases sa bugos nga kalibutan naglambot na iya sa 86,102,999. Ang nagkalamatay 1,860,431 kag ang naka-recover 61,055,179. Sa Pilipinas, pinaka-latest nato nga data, ang cases nagsaka na sa 478,761, ang nagkalamatay 9,263 kag ang naka-recover 448,279. Ang Negros Occidental may 6 ka mga kaso na dugang. Kahapon, gani nagresulta na sa 6,405 cases. Ang Bacolod, another good news, kay 0 kahapon ang Bacolod Action Rex, nga gani nagapabilin ini sa 5,600. Ang bugos nga Western Visayas, may 32 ka mga bag-ong kaso na record kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan nga 21,726 kag ang aktibo nga kaso yara na lang sa 788. Ang recoveries may 41 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 20,277 kag may duha nga nadugang nga nagkalamatay kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 655 death toll sa bugos iya nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Siling ni paring Alan Navales kung kakita si Chick, isa sa mga amigo ko ga galalaway siya ng tao. Sang siksihapos lang siya testing sa COVID. Buyong gini si Pre Alan Navales ay. Sige, mayo lang ang pagpamatid ra kay parang Alan Navales, no? Ayos, sige, kantuan tanay si Aksyon din na buso. Kay tubtob sining mga inuras daw, wala pa magguwa tong mga taga-IPM ho. Kay gina-check ni Aksyon din na buso, ang IPM, parte sa Kutanay basura. Kay may mga areas diri nga daw kadamo pa basura. But na no may trouble. Daw jutay sa lakyan sang IPM sa sining mga inadlaw rin pa kahapon bla mo daw wala daw kadjutay lang, no? Pero i-check tayo na karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Sa patrol transport sektor ginakwasyon ang proseso sang LTFRB sa paghatag sang ayuda sa mga drivers. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa patrol. Aksyon Eden. Action Rec, ina-question sa transport sector ang proseso man sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board agod makakuha sila sang ayuda. Kaya sunod kay Mr. Jego Malacad, Secretary General sang United Negros Divers and Operator Center, nagalibog ang ila ulo Action Rec. Kung nga ginpaagi pa kuno sang LTFRB ang ayuda sang mga drivers sa Department of Social Welfare and Development na wala sang database
sa mga drivers. Dito kay Malakad, bangod gin paagi sa DSWD, mas nag-recruit na gid Action Rex ang proseso, bangod man sa mga dokumento nga kinahanglan nila nga ipasa pa, kag mga kinahanglan pa nga interview Action Rex sa mga social workers, agud mahibaloan kunti sin-o lang bala ang mga nagakadapat nga tagaan sang sining ayuda. Palayag ni Malakad sa Bayanihan 2, wala na dapat sang nasambit nga proseso kag tanan nga mga drivers ang makabaton man sang cash assistance. Gani man nga may nauna to yan na-release ang action din man. Do nakaligad pa to yung before mag-December mo? Oo, mo nang pamangkot nila Action Rex. Iti sige-sige man ang natabo to ya, ang namangkot to Action Rex. Do pila to do 50 do something 50 ka mga drivers tong kabaton una? Yes, correct. Action Rex. Amo na to hambal sang isa ka driver kay Ina. Kagina na amo naman ang palayag nga may batonon sa sila tani subong adlaw. Galing do kaluluoy lang bala Action Rex ang iban nga mga drivers. Kay Sino nagunta niyang nagpasalig yung may batunon silang adlaw? ang LTFRB Action Rex mismo amo nang gintalana sa ila. So may bangod ng- mga taga LTFRB to kay na? Wala Action Rex kay amo nang gina-question nila nga iya ka LTFRB program nga ginpaagi pa sa DSWD which is different naman nga ahensya. Nga may iban pa ako akong si Sir Malak may mga lain pa ginaiadaan nga concern ang DSWD. Do ginainto nilang mga driver ni nga kun why na lang? Ang kaluluoy to Action Rex kay ang natabo ang iban nga mga drivers ginpili Amo ni nila. sila kay na to, amo ni kadamo ning picture mo niya. Oh, damo Action Rex sa ara pa to iban sa Grabe, plaza gini nagapalahuway. kaila, no? That's why nga may mga leader lang to sang kada ruta nagkolekta sang mga requirements kay isa ka dito sa babaw sa DSWD tanawon ang ila sini nga mga requirements ipatawag sila para interview para mahibaloan kung kabaton sila sang ayuda. Tagpila ning ayuda? Una Action Rex kambal ni Sir Diego Malakad sa Bayanihan 2 gidya 8,500. At Tapos? nag 6,000. Dintong At 2,500 nagkadto? Naglutaw ako goro. Alahin pag Action Rex, di ba 6,000 pagid. Pag-release ang kwarta, 2,000. 2,000 na lang kung ma-release na. Oo, Action Pero Rex. kung gina-process pa lang, 8,500. Amo na Action Rex. Sa While Bayanihan 2 nga gidya. gina-process, ang mabato mo lang is only 6,000. Paghatag, Kung pag-release, is 2,000 na lang. amo na Action Rex. Ang una to, nga mga nakabaton. Tiniga ba sila, sige na lang kay at least may 2,000 ka. Pero Pati- tingkaluluoy to, ang mga naglinya. Insakto lang dapat na kay gapangabudlay man ang tao. Ang mga naglinya gito Action Rex, ikiti tanan nga naglinya nga naguntat to sang ilang biyahe sa Tagore nga nagpasto sa ilang mga requirements, wala man sang kasiguraduhan nga madala to sila sa master list, Oh. madala to sila sa tamaan. Titungod nga kabalo naman kita Action Rex tungod sa pandemya kapigado sang tanan ti nagkuha na lang nag-risk go na lang wala Action Rex kumbaga ang iban nga mga drivers nga sige na lang Gani, basi no? madalata basi lang Basi madala lang pa. tong ila, pero okay man na nga arang papilis nila. Okay na, basi pa man lang tuod mo. Yawat pa man na, amakon mo 2,000. Hindi. Galing ang pamangkot nga naganubo. naganubo. Basi pagbato na nila nga ara ng kwarta sila, isa lang kalibo na bla. Ambot to sila Action Rex kayo ti mismo driver di mo yung wala driver pa yo. o Action Rex nga sabat kay ti hinigambal to kaniban nga ambot gani mama kay ako gani naagad lang man ko di nga magpas tinagpas mo ko Sinong authorized person nga makasabat ni sa kabudlayan ni nga? Sinong authorized person nga makasabat ni man para magpatag di para sa ngalan sa mga drivers niyo? ti subong Action Rex ang concerned agency ito nga nag-process silang DSWD. DSWD local or Local region? na Action Rex. Oo, local na. Abot, Ay, naglambot na di sa ato. Hindi kay ina, ginambala naman to sila. Nga ang DSWD, ma-coordinate naman sa kada barangay, identify ng mga drivers. Kaya ang barangay naman, kuno. Ayun, Ang kasadya.
Nga Ikaluoy ginahinto lang na siya, nila sige yung na tao, papapasa. yung gapangabuhi na gidlang ng tao, bisan paano, may bitbiton pagpuli sa puluyan, tublagon pagid ang paminsaron sa mga waygid pulos nga klase ka mga tao ni ngara sa gobyerno, ah. Tiyan mo to, action Rex, sambal nila, tani, bala, bisan may ara lang da tarpaulin, sagwa, o kung ginsunat Oo. lang, step 1, pasa ka mo requirements. Step 2, manyaga ka mo danay. Oh. Step 3, dama mo na action Rex. Kung ka mo anay pagka step 4 dira, step 5 releasing na. Oh, Oo, munabi. dama mo na action Rex, ang hambal nila. Para at least hindi man sila kuno to do, tando-tando to, nga Sino sunod-sunod. nagpaybalo ni sa ilang kadto na kamo kay mang-release kwarta ni? Hindi man sila guro magdugok, maggamuni kadamo ni gurong driver ni. Ba, perte aksyon ni. Din mo damo, gidjagli, no? Damo-damo kita action Rex, kita na to halos naka-park ina sa may public plaza. Mga jeep, gidya, lain-lain nga rota. Tiyamak mong hindi lang sila action Rex ang apektado, kundi syempre ang mga manugsakay man to sa jeep action Rex, Oo, hindi limited daan subong ang makasakay lang sa Transportasyon. jeep. Oo. Di naguntat sila sa Tagore, wala sila nagbiyahe para nga mangisayon to kung ano tong kamayuhan nila action Rex nga mapatunan. Oh, kabudlay man nga sitwasyon ng ila ni man. Pag, Tanong nadangatan nila subong adlaw to? Tigin pasa lang ang requirements, ginpapuli action Rex, kay ginambalan sila nga ma-coordinate naman kuno sa barangay. Kaya ang Sa barangay naman? Barangay naman kuno sa action Rex para hindi na to sila kuno magdugok sa opisina, kag hindi na magpupunta to Kami liwat. pang sirad na lang ang mga opisina ninyo da. Kay ti wala sang nagapati kuno action Rex, ang wala nagapabili na sang health protocol. Di kay ilaman na sala na kay kung gininsakto nila nga process na tani, way na magdugok ang tao da. Amo na action Rex, kang kaina to damo kita na pamangkot. Actually na mangkot kita action Rex, kung ginahibalo tagid kun dining puno-puno, sino gining puno-puno ni pa nga nagpabalo sa ila. Tiya bala nila. Ang ginagano lang ko sang migo ko, ma'am. Ma'am, ginambala naman ko to sang migo ko, ti nag-upod man ko doon mo na bala action Rex. Pasa-pasa na nga istorya. Wala silang isang formal communication or mag-text lang sila. Tiyan mo na Kaya nga nagdagsa ikaw, sila beneficiary galida ka. kay mansig-mansig na guro, tinawganay na kag-text sanay na nga mga drivers, kadto na di, kay ari na di. Ayo, sadya Correct, na. action Rex. That's why nga, amo na gani natingala ang si Sir Diego Malacad nga kung LTFRB ni Tani nga nag-hold lang gid bala action Rex. Wala ya sang amo na nga problema kay may sila ya ang may database sang mga drivers. Ti amo na hambal nga mas hapos Dapat Tani. through channel na lang na nilang mga organizations. Para hapos kag hindi na bala magsali pagka wasag istorya da nga kadto amo na mo ni ang mga kuan na lang tani dahong mga organization amo na lang gintap na sang ano na LTFRB kundi SWD na. LTFRB gid action Rex. Amo na dapat ang ipatawag na da. O pila ka bilog membro mong way pagkabaton. O sa amo ni nga ruta, amo ni nga barangay para simple na lang ho. Correct. Wala pa dinaguso sa Uy, tao. pa dinaguso Sigurado lang tanan tawab lang makabaton tao pa. daw pamatsaga mo do nangin fiesta yang atubang sang base center. Atubang ni base center action din no? Yes, correct. Action Rex. Oh. Di pagkita to gani di gina do kadamo gito sa nga pinunsok to mga drivers do kakita ko sa mga nagalinupan yung mga COVID. Action Rex. Kiti wala na social distancing. Oo. Kita man sa mga pictures mo din nga why gid social distancing eh. Oo, ti ang mga kapulisan to sa Station 1 to. Sakto naman ni Guro magtulog sila mo. Lumabugto naman to ugat kay ina sa sige ka remind man nga palihog lang social distancing. Pero ti sa mga action Rex, we believe din sindihan Manila mga sentimiento man sa sining drivers. Kung nga aara dira kay ti syempre kapigado gid sa buong sa gihapon action Rex. Gani man. Pamatian natin na si Mr. Diego Malacad. Actually, kuha na siya ng confusing na siya nga ayun. Confusing siya kay hindi siya bala klaro ang charter. Kung ano siya, fuel subsidy, ayuda sa driver, continuation sang SAP, expanded sang bayanihan to. That's why ka confused no kaya nga aton subong hinigaran kag ginamo to kag talisay kag ang sila
Kay ang LTFRB tungod sang iya pagka kuan bala ang term naton sina pagka inutil bala daw 5456 ang iya nga height, wala siya sang kapasidad nga mag-impose sang iya nga programa. That's why ginpagi niya paliwat sa DSWD nga ang DSWD may separado sa iya nga line agency nga mag-implementar sina. Kabayan lang siya, Rex, ng pagpayag mo ni Sir Diego Ako na mo Malacat. hindi lang ni Bacolod. Oo, mga Kay may drivers. ano to sila kag talisa ito ginang na mitlangan niya. Oo, may hinigaran pa action, Rex. Ah. Pinambal yung sige lang kung ano karon ng mga developments man. Ipabalo lang namon ninyo sa naamon sa inyo dira. Ti amo na action, Rex, ang bulubudlay dira kay ti gagambogid yung mga ang proseso bala sang sini action, Rex nga pagpanghatag sang ayuda galing kay mambalang iban nga wala ta choice. Pigado ta, may ayuda, sige na lang, uluguan-ta na lang ta. Ganun, Okay? no? Pero, anami, di, Oh, dali lang kay nautod ang iya sining komunikasyon. Akson then may text ko na sa imo ara na kay nakakuha na ta number. Akson then yes, action, Rex, kanami, gilisang kwano sang Sang? hangin sang PM office. nga So, kanami, dito matulugan ko sa hula. Duway ginada sa nagahulat siya. Sinong manager subong man sa IPM man? Kay Action Rex, ang shout out, ang ginmuno ni Action Brian Morden, bala Action Rex. Si Sir Niel Marcelino, kag si Joel Badomero. Ipakita Dua? naman sila Action Rex. Dua? Dua ko na Action Rex nga pwede interviewon wala ko tani, palambutan sa concern. Di pag lambot Action Rex, di syempre, nang wala sila guro receiving area sa sulod sa ilo opisina. Di nagpungko lang tato sa gwa, ay nagpahangin-hangin gamay. Di din sila ya? Nagpaliwaliwa, may nagwa Action Rex isa ka office staff. Uy, Yung madala sa hakot ni sila? Yung pamangkot ko nila Action Rex kung maano daw ako. Ihambal ko, mang scrap pa rin, charot lang. Hindi, Action Rex, kung pwede, tani kita ya, makakuha man bala sa ilasay, kiti damo, nag-report sa aton Action Rex. Gani Nga, man. pila na kadlaw, may mga uncollected nga basura, nga wala makolek kag allegedly at least masabat nila Action Rex ang ginaligar nga guba kuno ang ila sining nga mga unit. Uy, alang-alang man nagkaroon si Juan de la Cruz daw mapatag na kundi sila gid mismo. Why Yan. sila magwa? Nagwa sila liwat. Ginhambalan ko Action Rex nga makadto ko kuno sa DPS sa NGC office. May opisina pag itong DPS to? Actually, iyan Action Rex sa Department of Public Services. Department of Public Services. Oo, tigaling kay tikabalo naman kita nga Do separate man na iyang obra sang DPS kag sang IPM. Correct. Amo na Action Rex. Namitani ako sila gidya balaya makapatag. Itudlo pa nila sa DPS to yang way na nalabot-labot ang DPS da sa obra sang IPM na iya. Ati dito ko nila ginkwan. Nano ka mga udok nga klase ka mga tao niya. Daw kanami pang kanami ka pa balbalon. Kalma lang. Kay Kadamo na sa nagaugtas ang basura ninyo, no? Galing kay ti kabudlay man kung kaysang magugtas kada aksyon din mo. Ang ato lang naman diri punto nga makuhaan tas latani sang side kung anong status sa mga salakyan nila kung guba kag kung kulang sila unit nga nagahakot way ginadiferensya. Galing ti inang tinudluanay pa nga sa isang hilikoton nila ay daw kanami gid pang waldason nga klase ka mga tao ni. O sige. maayo pag Action Rex nagkadto tato kay syempre kay kung papugan sila wala. kita ya bisan ano pa na iya kadtuan kag tinguan nga mapakigangutan. Gibutang-butang man lang da sinutong gibutang to nila to nga mga tao to duha ka bilog. Gibutang-butang nyo pa damayo pa to si Mr. Albior to sa nagligan kay gasabat to siya. Sir Subong Darren ini Albior. daw basurahan ng itsura ang nawong sang tao ni gurong gibutang nilaw nga hindi Kalay. magsabat. Na kasi si camera shy. Kamera Nahuya siya. sila, guro. Hindi man pagkamerahan
Audio shy. O Diyos siya, basi kon. Ay, daw kabudlay gid galing aksyon den daw kabudlay gid niya sila, ya. Gani, dugay-dugay. Sino man nabing tao ni nga mahambalan taniman? Kung sino man ning magkaistorya sa aton, sini parte sa status ang basura nila, di? Amo na Kundi budlay sila? sila kahapos sila man nagani tani. Masabatan sila, ma'am, ti amo ni mo to. Kalaay pa bala kay ti itudlo ka pa. Damo pa itudlo, tapos pa DPS. Paano labot siya sa DPS? Yang syudad na iyang obra, kamo yung kontrata sa basura? Sino tong tao nagtudlo si Muaw? Ay, sa ka-office staff, action rep. Basi siya man to? Ay, hindi, nang babae to siya yan. Si Inday? Si Inday lang. Itago natin sa pangalang Inday. Ay, kabudlay Ay, nga sitwasyon ng ila. O sige ang importante nga kung may mga basura ka mo, ipadala nyo lang di sa Action Radio ho. Hindi, yung basura, ang picture, no? Ang picture ipadala nyo di sa Action Radio kay pang posta na din. Tukon picture sang bas kilala nyo ni Joe. Ang mga concerned agency. Namito Sige ka lang, ni si Mr. Albior, no? Kay gasabat dito dapat kung tawgan mo galing kay ning bago nga gin-designate. Di na si Sir Albior, aw? Basi nag-greener pasture, actually, like Sir Abiol. Oo. Basi nag-in search for greener Albior, pasture. ano to galing ngalan niya? Abiol. Daryl Abiol. Darrell. Oo. Oo. Wala sa no nami to tani sa kay gasabat gito sa kung tawgan o kung pakigangutan mo. Kaya Subong daw why do nalimot sa tugabang ni kag sabaw ang ginpamutang ng mga tao da. Kaya nauna man to sa shout out action Rex mo, that's why nagsabat siya. Gani. Ti subong basi kung i-shout out. Masabat naman. Pero ti wala taya sang malain yung intensyon action Rex, no? Ang aton malang gani nagkadto ta da para nga bisan paano ma-explain blan nila. Sir, anong status ni kay kadamo sang mga reklamo nga nabaton dire? May mga basura kitang wala mapangkwa kundi sila mismo makambal. Correct. Amo na datani. Galing kay ti nahuya pa sila ti sige tagaan to sila oras. Matagan to sila. Ibo na lang siguro kontrata, ibo. Ikaw na lang siguro action Rex, so pwede paguro. Pwede siguro. Di lang, tilawan ta lang Good. Naiya. Alam ko, stockholder ko da. Sige Sige, action Rex, sa balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Raboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eden Abuso ti sa mga nagpareser ring wala mahakot ang inyo sining basura sa tusing ti way kagid makuha nga information sa IPM itudlo ka sa DPS, no? Kabudlay man ang DPS daw ay nagidi kalabot-labot kay kamo yung kontrata sang basura dire itudlo nyo pa sa iban nga departamento, no? Sige lang tinguan lang sa Action Radio nga madala sa ila sini igtalupangod ang concern sa mga Bacolod no. Sige, Action Radio Philippine Standard Time las 12:06 ang aton oras. Sa iluan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Siyudad sa Bacolod nag-umpisa na sa data gathering sa mga tao nga tagan prioridad nga babakunahan sa COVID-19 vaccine. Pagbakuna mangin voluntaryo suno kay Vice Mayor Elcid Familiara. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale? Action Rex sa kahapon nga adlaw nag-start ng siyudad sa Bacolod sa pagpatigayon sang data gathering kon na pagkatipon sa mga impormasyon kag datos sa angot ni sa mga tawo nga prioridad no nga ipaidalom sa COVID-19 vaccination program Action Rex no. Kay sa unang pronouncement ni Bacolod Mayor Evilio Diaz sadto kun siya pamaron Action Rex sa kutob sa tanang nga tawo diri sa mga siyudad sa Bacolod dapat mabakunahan Action Rex ning COVID-19 para mamangin protektado batok sa virus
Sa pinaka-latest diri nga palihag ni Vice Mayor Cid Familiaran, Vice Chairman sang COVID vaccine o kon COVAX Council Action Rex sa gintukod man sang alkalde ang data gathering ang ginapangunahan sang DSSD, Bacolod City Health Office kag mga barangay. Lakip sa mga prioridad sa vaccination program sang syudad amo ni mga medical frontliners, senior citizens, mga nalakip sa vulnerable sectors action Rex do kag mga personnel sang nagkalilain nga mga law enforcement agencies sa kag iban pa no. So isa diri sa mga ginpunto sa ang vice alkalde nga ang pagbakuna sining COVID-19 vaccine wala ni action Rex sang pilitay kundi dapat voluntary kag hindi ini mandatory no. Kay ang baldiri sang vice alkalde before mayroon sa mga pronouncement ang national government nga silang magabakal sa bakuna kag ang LGU ang mag-augment pero sa pinaka-latest nga information nga na-receive ni Familiaran ang LGU amo naman ang mapain action Rex sang pondo kag ang national government amo ang magadugang in kaso nga kulangon ang pondo para sa pagbakal sang bakuna action Rex. Ang bakuna ang usaron diri sa syudad sa Bacolod wala pa sang specific nga vaccine action Rex bangod sa kay Vice City amo pa nang kinahanglan nga kulaton depende ni sa maprubahan sang gobyerno nasyonal. Sa karon ng Bacolod City nagahulat man sang guidelines sa national government angot sa storage sa bakuna bangod may mga vaccine action Rex nga kinahanglan i-store mo siya no or i-stock sa lugar nga mayara sang specific or temperature requirement. Aling tingong device, Mayor Cid Familiaran. So may mga kontrasyon kung may mga inventory or kita rin, ilang ating senior citizen. Well, may barangay kita, may DSSD, may senior citizens kita office, no? Na delegated, tinatanan sino ang mga vulnerable sector. May mga questions ask mo, like for example, ang ating military. Di ba ba, sa PNP, Philippine Coast Guard, PDEA, Philippine Army, nga rin si Bacolod. Kaya ano ba, kasi na may provide sa nila vaccine. May tayo supong lain ng mga ang local government units na pinuna nila. May instruction na in the past may mga pronouncements sila nga national na bakal, may ma-augment lang ang LGU. So kung sulit, LGU mabakal, yan kung kulang nasyonal. Bakit sa mayor is already prepared, but as to how much siya lang pamangkot na. Ang name ng vaccine nga ginaay naton? Dependent ikaw sa i-approve siyang national government. Actually, the provincial government sa Negros Occidental nag-announce na to yesterday si Gov. Lacson nga 30 million pesos ang ilang sinigin na allocate nga pondo para sa pagbakala sang bakuna pero diri sa may syudad Tiambal ni Vice Cid Familiaran ang mag-anunsyo ko na pila ang ipain nga pondo para sa vaccination. Pero way pa kapain no kung pila ang para sa vaccine? Ay ara na action Rex according kay Vice Cid. Pila? Pero hindi pa niya mapalayag. May natago-tago pa na nila kung pilang kabilugan nga daw kadamo naman sa mga LGUs nga nag-commit dito do kadlag ko gani sang ibanto mo. Kay possible action Rex bus nga daw Merkules base by first press con man nga pati kayo nun si Mayor Bing Lunaldia no kaya mo na siya ang Balibar Cid. Since ang COVID-19 Vaccine Council kon COVAX ginapamunuan siya ni Mayor Bing Lunaldia Action Rex nga mo man ang presidente sang League of Cities of the Philippines. Pero ang Balibar Cid ati ready ang syudad nga magpain no sang pondo para ti halasanan or ti kun maayo tanan kita Direction Rex ang mabakunahan sang libre kagula dapat sang gastohon. Naisura taman si Councilor Renesito Novero mayara Action Rex sang Special Education Fund balang syudad nga pwede diri mausarang ni nga pondo para bakunahan ang mga public mga public students, no? Public school students, lagip man ang mga public school teachers kag mga non-teaching staff sang Department of Education diri sa may syudad sang Bacolod. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall aga. Liog tadabi sa DPS tada ba si marutokbol ta kay may mga information nga out of 50 units kuno gina-required sang syudad do. Asperya sa DPS
20 tubtub 30 lang ka units ang gahakot sang basura di. Sige, Action Direct. I-check kag i-verify natin ang I-check din sa information. DPS na kung ano ng status ang ano gani ng gapanghakot basura. TPM. Ang IPM. Abi ko TPP. IPM, TPM. IPM gali, no? IPM, Construction and Development Corporation. Oo, Si liog Sir tatabi Nelson kay Sidelio. Sir Nelson Sidelio kung anong status na nila. Nano inugrinyo na nila sa contract nila? Last December Action Rex sa 2020, na-extend lang nila sining na-extend na gali? Kaya ka magsala mga 3 months ni. No, basta extended ang nila sining Ang luyag man lang tani nato mabalaan kung 50% or pila ka units ang dalagan kay required dis ang DPS dapat 50% gid sang salakyan nila nga ara gadalagan mo ti kung mag 20 to 30 units lang dako gid nga mga areas ning wala gid makuhaan basura eh. Yes, Action Rex. I-check natin ang ining information. Sige. Kay daw Brad man kamo ni Sir Nelson Sidelio. Wala ko pala sa interview, Action Rex. Kasi first time. Why mo pa ni sa kalima interview? Basta ma-vibes kami niya ni Sir Sidelio. Sige Okay, importante mo ang information and education campaign, Special Action Rex ng basura ni sa manti sa everyday no nga hindi man siya problema kundi concern man sa mga pumuluyo dito sa mga syudad sa Bacolod. Update na balita gikan sa Bacolod City walang ka-action niyo. Action dahil sa Lazaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ginadugsing talang ni si Aksyon Dale kay tilawan ni nga magpakigangot kay Sir Nelson Sidelio. Salamat gid Aksyon Braya. Amuning chief sang DPS ginapukaw talang atensyon nila siniya. Parang abisan paano mabuligan man balang mga utod tang nga penitensya sang basura kung kaysa ginahakwat na lang nila ginabilin kung sa diin to ho, ginasulod sa sako. Ay, hugin. Sige samtang sa balita naman sa Kapitolyo, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovilla. Maki-update tanay sa Talisay kag Victorias magadeklarar kuno sang state of calamity bangod sang baha, dredging sa mga kasubaan pati gayunon. Kalakip man ang iban pang mga balita gikan sa Kapitolyo probinsya. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa unang kita sa bayan sa Sural sa Talisay, nagsapol ang mga opisyal kag mga tao nga concerned ng trahedya nga nagaluntad sa amos ng sudad kadungan sa pagkasaulog sang bagong tuig sa tong gabi sa December 31 tuptop mag Enero 1. Ning sinapol sa Maya Talisay City, ginapangunahan mismo ni Mayor Niel Lizares. Ang pilar sa mga ginhambalan diri sa kay City Administrator Attorney Jonathan Ialdama, among rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction Management Council ang ginatawag ng medium to long term solusyon para nga hindi na masulit pa ang flash floods kag mahatagan sa kasulbaran. Kunano ang gintunaan nga amo ni nagluntad nga baha syudad ang una. Pero doon na balaan to nila kung ano ginang ginhalinan to Aksyon Mar? Una, Aksyon Rex nga nakitaan ang pagnabaw sang kasubaan eh. Ang mga sopa, kinahanglan na gid man nga i-dredge Aksyon Rex kay may mga sopa nga imbis magasangkad kunta ni gamat-amat man gamay bla. Una nga hindi sige na kaganabaw. Napaw siya. Di i-dredge ina, kalkalon. Tigaling dako-dako lubrahon sina. Dako-dako gidakson res kinahanglan sang hindi lang gani isa ka dredging masin kundi isa, dua or tatlo kinahanglan. Ang sa Talisay City may duwa da ka mga main river systems kag waterways amo ning ipuntaryahon gid sang dredging machine.
sige subong pagpanagtag sang food packs kag relief goods pagyan man sa pagbulik man sang 3rd District Congressman nga si Kiko Benitez kag si former Congressman Albi Benitez na kahapon naglibot gid sa mga namahaan nga barangay sa 3rd District. No, Ebi Magalona, Victoria sila kag sa bahin sa Talisay City. Ang pinakalabing apektado gid nga barangay sa Talisay amo ang Zone 3 kag Zone 2 kag ining ginatawag nila nga Sweet Center. Ini Sweet Center gin check naton kay Attorney Aldama silang ko na barangay siling na Attorney laban-laban tinawag ko niya sityo o kon porok lang no nga area. Ang record nagapakita apektado nga pamilya 4,661 amaning labing uli nga record sa 17 ka mga affected barangays. 21 ang total 244 ang partially destroyed na puluyan. Ang pagdeklarar sa state of calamity kahapon naging permahan na si Mayor Lizares nga resolusyon nga nagarekomendar sa sangguni ang palungsod nga mag-declare sa state of calamity ang may magastong punto hindi mabudlayan ang syudad kapag patigayon sa pila nila sa mga plano o pag-implement sa plano. Buwas ka laban-laban ang bal ni Attorney Aldama agapatigayon sa special nga sesyon ang ilan sa konseho tungkol kalakayon ining pag-declare sa state of calamity. City Administrator Attorney Aldama. Ang council ma-recommend na declare kami state of calamity para at least maanogid namon sapat ang mga concerns pila with regard sa pag-rehab sang mga areas na saranta sang flash flood. Today kami ginpasubmit na namon sa SP. Nag-request na yun si Mayor sa SP for a special session. So, base tomorrow makonvene ang SP for special session. Then hopefully, SP will approve for the duration of the state of calamity. Ining pagpatigayon naman sa dredge activity, ang dredger ini sa Department of Public Works and Highways imuon sa nasalintara sa duwa ka mga main river system. Sa pagit kaplano, may isa pagit ka meeting nga patigayonon. Gusto nga naman sa City Disaster Risk Management Office kag Office of the Civil Defense para hambalan ang donation sang equipment kag plano nga pagkapahamtang sang kaugalingon nga command center. Mayara man sang inventory kag relocation ining plano nga pag-relocate sa mga informal settlers nga ang ila sa nga balay ara sa kilid sa bipi sang Taytay. May livelihood projects man nga patigayonon sa mga apektado nga pamilya. Ang city drainage sa plan gin-revisit nila ang pagpatigayon sa ginatawag nga re-greening sa Talisay. Ginahambalan man sa meeting kahapon. Laban-laban, Boss Gadlaw, laban-laban naman nga maaprobahan ang resolusyon din permahan damlaglag sa alkalde nag-recommend sa Talisay ipaidalom sa state of calamity. Sa iman, sa may syudad sa Victorias, may plano man sila nga mag-declare sa state of calamity. Mbal ni City Administrator Dino Acuña, nag-okay naman ang DPWH mapagamit sa isa ka unit sang dredging machine nga tinluan man dira ang mga kasubaan sa syudad sang Victorias. 8,776 kapamilya apektado sa baha sa Victorias. 644 ang nadulaan kinsang balay. Pinasaylo sila sa evacuation center. Kagati sa mga matamat naman nga nabalik sila sa lugar. Nagapadinguha man nga liwat nga magkapabanday, liwat nga magkaratukod.
ang ila sining balay 43 kini ka mga balay ang was auto kon completely destroyed samtang 160 ang partially damaged. Report maayong presentar ang City Agriculturist nga si Dr. Ramon o kung Dr. Samson Garzon angot sa kahalitan sa mga pananom kag kasapatan ay 4.3 bilyones pesos valor ini sa kahalitan sa pananom sa mga kararuton sa kasapatan kag fishing boats vessels kag si City Veterinarian Dr. John Michael Cabogwaso naman nag-report nga may ara sang 1,411 ka mga apektado nga kasapatan ang kalabanan mga inog bulang nga manok. Ang balor sa inog bulang nga manok nga nagkalalitan sa baha mga 3.3 million ka pesos. Ari naman si City Administrator Dino Aconia. So buwas na so good kita drive sa aton suba tapos ang mga concerns kagin discuss kahapon was about the putting up of rain gauge in all areas nga masami gina agyan dayon sang baha para nga makaprepara kita sang aton coding system kag sang siren sang city. For the longest time we rely on BMC for the siren in times of calamity, but this time the city is planning to put up its own, one in BMC and one in the poblacion area. Also, ang aton mga flood control measures i-discuss na gid naton and hopefully at the soonest possible time masugudan ta na. Ang mahambal ko lang is ang baha is a calamity, no? Gin gusto sang syudad nga matabo ni and we are doing our best nga ma-improve ang mga facilities kag ang mga areas sang Victorias. Sa bahay sang Silay kang ibi magaluna pangarunan ta kabante sa Silay so power pa sila nakapagawa sang figures nila angot sa balor sang kahalitan kag kasangkaron sang halit sang sining baha sila. May ara lang sang nagpadala nga senador blanket no asin 250 ka blanket in tunar sa Silay City Government sa mga flood victims halin na kay former Senador Manny Villar kag isa ning ati ayon si Senador Cynthia Villar. Halin sa ila sa ring blanket waving livelihood project dito sila sa lugar. Ang kakasunugikan sa Capitolio Action Marlon Heroboya. Way patukagwa ang kwanto, ang ginakunukunob lang nga tao ito nga mapapili gobernador. Ating ang ngalan niya rin na sakon ngalan niya. Ara na pro way pasagagwa. Iyan naman lang signal ginaulat nga malisensya ta na siya. Okay. Malisensya ta siya kay pasikaron kon mag-line up sa aton. Gani man Pag naghambal ya, okay go. Lawagan ang ngalan ko. Lawagon to. Sige Arana. Kita mo lang ginsend ko kagabi nga kwan nga ining picture to balang away lang ya itsura may question mark. Pawo ng hagyo ya. Gali. Muna. Oo. Sige. Kakasunugikan sa Capitolio Action Marlon Hedomoya. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang nga, standby anay sa dugang pang mga reports. Daligid lang mga kaaksyon kay ipalabayon talang niyo, isa lang niya. Standby! Ang Joy 1050
tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Sa mga kaksyonta ang municipality sang Banwa sa Manapla, pagi kay Mayor Escalante, Manulit Escalante, nagapabutyag nga ang mayara sang natalana ng Enero 8 kag Enero 15. Para mapasiguro may mga closure sang private kag public commercial establishments kag bisan pa mga government facilities except sang municipal health unit kag sang local disaster office mga kaaksyon bangod man sang padayon nga disinfection para pakigbatuan ining COVID-19, no? Enero 8 kag 15 mga kaaksyon, Bernes na, duha ka adlaw nga Biyernes. Close ang ining mga private kag public commercial establishment kag mga government facilities except lang sa municipal rural health kag local disaster mga kaaksyon. Amo nang ginpabutyag ni Mayor Manulit Escalante mga kaaksyon. Samtang grabe man niya, no? Wala man katapusan nga paglaptas ang COVID-19 variant niho. Si Yuki Prime Minister Boris Johnson nga sa mga nagpabutyag sa mga taga-England laliwat nga magpatuman sang lockdown bangod sa paglaptas ang bag-o nga COVID-19 variant atong B117 lamo. Sunod rin sa ginpabutyag nga liwat nga nagpatuman sang lockdown ang sa England umpisa sa Enero 5 subong nga adlaw, no, nga magalawig ini tubtob sa Pebrero 15 lawig-lawig gawan ni. Sunod kay UK Prime Minister o United Kingdom Prime Minister Boris Johnson, dapat magtiner lang sa ilang puluyan ang mga tao. Pwede lang magkagwa kung magbakal sang esensyal kag mag-ehersisyo kag kung may mga kinanglanon medical, no? Liwat nga ginpasaraduhan ang tanan nga mga eskwelahan kag maga-switch na sa remote learning ang mga estudyante. Una na nga nag-issue sang stay-at-home order ang Scotland. Samtang ginsirado ang tanan nga eskwelahan sa Wales umpisa at tubtob Enero 18 lang, no? Gin-extend ba ng remote learning sa mga eskwelahan sa Northern Ireland, no? Padayon ang pangbakuna sa kontra COVID-19 sa UK sa diin ginatagan sang prioridad ang mga nag-star sa care homes kag ila careers o careers ang nagaedad sang 70 anyos pasaka mga frontline health workers kag mga social care workers. Ang mga clinically extreme vulnerable naman bakunahan sang isa ka dose sa tunga-tunga sang bulan sang Pebrero. Amo na mga kaaksyon ang ginpabutyag ni Johnson or UK Prime Minister Boris Johnson, no? Bago gid lamang nga ginpalayag sini sa publiko. Ayos sa mga kaaksyon ta, daligid lang aksyon Brian, more than aksyon na din abuso, ha? Daligid lang kay tirahon ta na dugay-dugay mga balita ninyo, no? May tisi anay kulang balang imo siring lawas sang bait. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siring Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayo Ayos, sige ma-unload tanay sa mga talamyaon ta kay Mr. Martin Aliling, no? Kay Sir Martin Aliling, may lang nga pagpamatidra sa Imos, Cavite, kay Sir Alex Montesa, ginatamyaw lang Sanday Attorney Rodolfo Katige, and Engineer Jovel Katige, kay Ma'am Jenna Saludares Gabitoya, sang Barangay Buenavista, Pontevedra. May lang nga pagpamatidra sa inyo, no? And dali lang ha. Kay Christine Minyes Villalobos may lang pagpamati kag sa tanan nga Energy Fans Club, no? Watching live from Barangay Pandanon DSB. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala may lang pagpamati sa Malaka family. Salamat gid. And Jonel Hal Llorena, no? May lang pagpamati Jonel. Shoutout ko lang dagali ang brother ko nga Maestro Jonathan Halyurina. Happy birthday, sir. Birthday subong. Happy birthday, sir. Kay Jonathan Halyurina. Ayos. Kay Sir Noel Amar, may lang pagpamati. Kay Nonoy Elmer, niya paborgid na sa mga taong laway na lang ang pagkuha ng COVID test kay kasakit man tung sa ilong sulsugon. Gani man. Madam Virginia San Antonio Alpenda may lang pagpamati dira sa Celine Homes kag
pamilya Olpenda sa Kanturay, Sipalay, no? May lang pamati. Sir Alex Montesa, siling niya sa Rex, damo gyapon basura. Ano abi kay ang sobre nga ginadaho nila para hakuton mga basura, wala gid nabutangan. Tips para pangkapi-kapi kag panigarilyo nila, dala na da bakal nila whiskey. Tamaran na ila maghakot basura. Nami na mga basura ara sa gobyerno nga kinanglanon isegregate sa Rex. Miguel Nambong, may lang pamati. And sa kay Alf Solbgigski, may lang pamati. Alf, no? Watching live here in Kansalungon. Isabela ni sir. Diri sa amon, last time ayuda sang na PUM 5K sa iban na nga LGU. Diriya 2K lang, wala pa amount sa up form. Ay pwerte, no? Kay Cas Albert Cantong, may lang pamati dira sa Bugs Backyard Grill. Sa din ni Cas Albert, sa dining Bugs Backyard Grill. Kay pamasyaran ta naman da. Alex Fuentes, may lang pamati. Alex Fuentes. Ayos. And Jose Erson Lapinigonyo, may lang pamati, no? Sa Talunans, linya basta kwarta, hay buhay. Paul Spat III, may lang pamati. Jocelyn Libon Dispoho. Kay Mary Grace Valencia Garces. Amo manadiho, wala basuriro na dula. Ay, grabe. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati. Action Rex, pagkigreet lang sa akong manghod nga si Rafi Liboon sang happy birthday. Salamat gid. Happy birthday, Rafi Liboon, no? Kay Sami Roger Awing, may lang pamati. Sami Roger Awing, no? Kay Jobal Trinidad, may lang pamati. Salamat gid, sir. And Jigo Val, may lang pamati. Jigo Val kay Alfredo Sapa. Amo na kon private contractor, wala gid kahangpon bisan ang city gapabungol man na iya na duty to see it that the contractor complies with its responsibility in the contract. Gani man. Valencia Kinet, may lang pamati. Kay Chinchin, kay Eric Rojo Asiado, may lang pamati. Aga si Gabong dring balita sa Cavite. Liog lang ko tamyaw sa pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kanyada, Hililang, kag mula si family sa Pandanon, Silos, Morsia. Kay Jeneline Gonzaga sa Rona, may lang pamati dra sa Isabela. And Sherwin Reales, may lang pamati. Sherwin, sininya hay Bacolod, amuna ga kamalisyahan kamo kay ginasikrito ninyo pa. Ila allocate na budget. Ayo. Binigno di Vinagracia ga monitora sa Manila, may lang pagpamati, sir. Christine Magbanwa Montevilla, may lang pagpamati kay Jonathan Montevilla sang hinubaan nga permigid ga monitor. Salamat gid Christine, no? Kay Huma Lumina, may lang pagpamati dira sa area sang Barangay Tangob, no? Kay Mon Lisay, may lang pagpamati. Mon Lisay, kay Mario Garcia, George Gargasiran, good noon, Action Rex, mapaktan gani namon ang taon na ina, piho, may premyo gid kami, ha ha ha. Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati. Yorb Quiniol, dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Hilo sa pamilya Tisara and Losinyo dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasil, Ibi Magalona. And sa kay Joseph Pacifico, may lang pagpamati from Mayor's Office San Enrique. Salamat gid Joseph Pacifico, no? And ako Maldita, may lang pagpamati kay Lily King, Hayoki 3rd National lockdown. Gani man. Sa Yoki to, nag-lockdown naman. Salamat gid Lily King. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. San bayanay? Manong balik kita sa diligid lamang madugay.
amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic.
Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:48 na nga aton oras, 12:48 na mga kaaksyon. No? Hambal ni Sir Benigno di Vinagracia. Why naman sir? Ang dira na lang sa Manila, kung halin ka dira, kaya doon nung patakaran pa dira sa Manila, pero pagpuli diri sa Bacolod, why nagidman pakita lang ang tanan nga mga documents nga halin sa imugin halinan nga lugar, no? Sige, kadtuan ta na yung balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa senior citizens nga ginpatayo sa syudad da San Cadiz bangod sang makahulubog nga ilimnon ay ambot ko na nung status ang duwato ka suspect ni. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Sa detalye, Aksyon Brian. Action Rex sa hinubog gid lamang ang motibo nga nakita Andres ang kapulisan sang Cadiz sining pagbuno patay sa isa ka senior citizen nga si Ramon Castro dira sa may Purok, Kawayan, Barangay Luna sa among syudad. Action Rex. Pero diri kay Police Lieutenant Eugenio Rodas, ang Deputy Police ang Cadiz PNP, ining tatlo of the night ining nga naga-ininom. Action Rex, kag birthday pa ini ang ila sinigin tambungan, kag wala gid sang may nakakita diri. Action Rex, why sang may nakabati o ko nakabalo kung ano ang ila sinigin awayan nga naglabot gid sa punto nga ginbuno kag nagapatay ining si Castro, Nanday Reynaldo Aguirre kag Generoso Bornillo. Ining duwa sa mga Action Rex lunsay ini at large sa sining mga tinyon. Dugang ni Rodas nga wala man sang ginawayan ini silang previously abi or inang daan nga away-away. Why gid Action Rex? So nagwa sila nga pag-imbestigar nga nakainom lang gid sila. Kag nasubrahan na gid ka hubog na ang ilang sitwasyon kun nga ang naglabot sa point nga pinatsanay gid ini or begin patay gid sila. Action Rex. Ang pagpasaka sang kaso hindi pa nila makwandiri kon homicide or murder. Action Rex. Bangod nga ginagapangita pas la subong sang nangin saksi gid although nga kilala na ang mga suspitsado. Opo, ngayon po, inaani po namin kasi po, installation, ang suspect na mga panahang biktima ang nandoon sa scene. Kasi nagpo-convince po kami ng mga witness para po ma-file po itong kaso na to. Okay, oo. Nakilala naman yung mga suspect talaga, sir, no? Yung mga pangalan nila. Opo, positive po na nakilala natin ang dalawang suspect. Okay, so sir, inahanda pa yung kaso, sir. Anong kaso ito, sir? Nanyo ngayon, sir? Ngayon ito ay inaano pa po namin ang buong detalye. Hindi ako kami maka-decide kung kaso o homicide. I see. Hindi pa po kami imbestigahan. I see. Pero sir, ano bang meron ba kayong initial na konti lang kung ang motibo nito, sir? Pagpatay?
Minsan po ng motibo nito, nung time po na nagiinuman sila, wala naman po mga previous na incidente na nangyari doon sa mga biktima. Doon lang po sa time na yun, na pangyayari ngayon, na siguro po, pag-investiga po natin na investigation, hintayin na po, ito sila na nga pagkakalo. So, lumalabas sa investigation nito, sir, parang lasingan lang ito, sir, parang lasing lang. Oo, ayan po, misunderstanding lang po dahil lang nagkakalasingan na pagitan sila ng mga kaita. Action next muna ang pagpatag sa aton sa Deputy Police ang sa PNP. In fact, nagahangyo man siya gani nga kung nagamonitor ining duha ka mga suspitsa makasungka man ka tubangon ang ila siri nga mga ila ginhimo nga pagpatay. Action Rex. Ako na ang balita sa po, Action Brian. More din nag-report una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3, no? Padayon nga investigasyon sang mga kapulisan sang Police Station 3 kag ginahibalo ang motibo sa isa ka persona nga nagsunod sa isa ka puluyan sa barangay Mandalaga. Yari ang countdown sa report ni Action Eden Aboso sa BCPO. Action Eden. Action Rex, padayon pa karon ang investigasyon sa Police Station number 3 ang naman niya sa matuod nga motibo sa isa ka lalaking nagsulod sa isa ka balay sa Santorini Subdivision, El Reco, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod, mga alas 4 inisang hapon kahapon. Action Rex. Pero kay Captain Richard Parito, hepe sang Police Station 3, detenido na karon sa custodial facility sang ila estasyon si Ralph Robert Lizares, 28 anyos ang edad, kag residente sang Purok Bagong Silang, Fortune Town, Barangay Estefania. Dugang pa ni Parito sa ila investigasyon, ginaligar nga bukas ang puluyan ni Hani Balzado, 36 anyos, rason nga nagsulod si Rizales sa ila sining nga balay, kagilayon nga nagpangayo sang bulig si Balzado sa village security, rason nga nadagpan si Lizares. Palayag ni Parito, nagkuha kay Lizares ang isa ka kalibre 38 nga armas luthang nga loaded sang 5 ka bala kag mayara pa sang patalom. Si Lizares ang mga tubang man sang kaso nga trespassing kag RA 10591. Pamatinaton si Captain Richard Fajarito. Hara naka-detain subo sa aton nga custodial facility sa Station 3, then gina-prepare naman ang ang mga PDBs kag dokumento para nga i-file kontra sa suspetsado kay nakuhaan pag ini siya sang armas. Bali ano ning cases, sir, ang iya mga pangatabangon, sir?
So trespassing kaga Presidential Decree 10591. Ano gining motive niya, sir, nga ginsulod din sa balay? So wala man sang nadula sa balay, so siguro no wala lang takabalo kung ano gid ang motibo sang lalaki ni kay base sa among investigasyon nga kita yaman nga ang balay bukas sulod man lang siya. Balita gikan sa Bacolod City Police Office Section Eden Aboso. Una sa balita ug sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang ha. San ba yan ay aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, inimay kang tanan sa yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. No? Evergreen Herbal Capsule. Dose, 59 nga oras kay Dato Puti, may lang nga pagpamati, no? Portis Dato Puti ho. Action Rex, Happy New Year, gapamati kami diri sa La Carlota, Mayordomo Residence. Thank you so much, Dato Puti. And kay Nining Great, Nining Grate, ni Guro ay, kun great. Grate no? May lang nga pagpamati dira Nining, no? Kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. sa Dammam, Saudi Arabia, may lang pagpamati man Sir Juan, no? Ayos. Sige, sa iluhan tanang balita, gikan sa aton sining mga out-of-town reporters, unahon tayo ning balita, gikan sa syudad sang Cadiz, kay aksyon no Roger Gotin. May kang tanan sa syudad sang Sagay nga balita, kaso nga rape with homicide na talanang igapasaka batok sa stepfather nga nag-rape kang nagpatay sa iya 14 anyos nga manako nga babaye. Yaring kaundan sang report ni aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye, aksyon Roger. Action Rex, patigan karon nga mapasaka ang kaso pero ginaulat pa ang resulta sa crime lab sa autopsy nga patigan sa bangkay si anyos nga ginapatay siya si kagin-rape siya si stepfather. Tamo sa tong director nga Enero 1, rin gindakop ang stepfather Enero 3 na sa continuous nga pursuit operation sa mga katapos ang kapulisan sa siyudad sang Sagay. Ang kaso nga igapasaka batok sa Elias Gran Sico Jr. E. Kahulyan, 40 anyos, kag residente sang Sitio Manara sa Barangay Puy, Siyudad sang Sagay. Sunod sa pahayag ni Police Major Albert C. Initanan na ilagi paninguan para matagan ustisya ang kamatayon sa sining 14 anyos nga biktima. Kuno, ma-assure natin sa pamilya na kita wala man pabaya. Upod sa nga itong rekwerpo nga matagaan sa ini. Hopeful ako kanambal kung positibo na sa mga ebidensya na ginawiyatan natin subong saka natin siyang mabakod ang inquest ng kaso agin sa suspektado na
ginapatigayon sa karon ginapasiguro nga karon sa hapon pasaka gid inquest ang kaso batok sa suspect. Suno naman sa Iloy sini 14 anyos nga sadto pa nagaduda siya tungkol nga sini nga para ko para tamo ang mga gentleman nga luya ang sini nga bata kag amoyad to ang natabo sa tinilitan nga pizza uno ang pagabay o kon pakayo sa Iloy nga kamaypay di na makagwa ang ini nga living partner niya tungod nga ay mga threat ng pamahog sa ila sini nga kabuhi nga gibuyan ang iya sini nga live-in partner. Pagkakit ko kasi ng siya gid kay wala naman hindi ko nagkatultol. So para sa imo ining natabo nga nadakpan siya tapos ma-file sa kaso para sa imo hustisya na nga imo magilipagita sa bata mo. Oo. Ang gusto ko nga makabo nga hindi na gid na siya makagawa kay isa na sa balay ginabaharan man ko nga makahalin ko no sa balay iya ko no kami dabukan balik niya. Kaso nga rape with homicide ang ginapreparar sa kapulisan para ikaroon nga destinado sa bansang Sagay City PNP si Elias Grancico nga nag-ako na kung paano niya himuslan ang iya sini nga manap at kung paano niya patay sa paghigot sa PC sa Liog pagkatapos iya ambal sa pamilya nga ini ang naghikog sa itong pagkasapo sa bangkay. Report gikan sa syudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon, Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Sagay kag area sang syudad sang Cadiz, no? Sa iluan tanay si Aksyon Percival Villamor gikan naman sa gikan sa Central Negros sa bahin sang syudad sang La Carlota. 31 anyos nga lalaki ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga estafa. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang La Carlota Police Station nag-conduct sa operation against wanted person kag nag-serve sa warrant of arrest sa isa ka persona. Kag ang operation ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe. Upod ini ang mga alert teams ang aton nga station dire sa syudad sang La Carlota. Nag-serve sa warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala dire sa kay Jory Felix E. Aloro, 31 anyos, kag inisya soltero kag pumuluyo sang Eco Center sa Pait, Barangay 3, Barangay Batuan, La Carlota City, Action Rex. Kag inisya ginserbihan sang ato na kapulisan sang warrant of arrest nga may criminal case number 7519. Sa kaso naman iya Action Rex nga estafa. In warrant of arrest gin-issue ini ni Honorable Maria Concepcion E. Rivera, presiding judge sang MTCC La Carlota City. Nga ang warrant of arrest may pitsa naman sadtong Desembre 3, 2020. Kag ini may bill recommended ang korte nga 18,000 ka pisos. Kag para naman ini sa iya temporaryo nga kailwayan. Sa karon kapangatubang ini ang suspect sang kaso nga ginpapanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan dire sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon amon sa kanginan kita-kits na lang kita buwasa, diri sa aksyon na BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Iga sunod na sa Dirigi Lamang Madugay. Upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex. Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,